Mayong hapon mga kapuso. Sa nagapangunang nga balita, amo sang mag-utod nga nadakpan sa drug buy-bust operation ginapahayag preso sa BJMP Ungka District Jail. Preso na nawag pa sa mga subjects samtang naga-inventory sang drug recoveries ang kapulisan. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Arestado sang Iloilo City Drug Enforcement Unit ang magutod nga Sanday alias Enil, 33 anyos, kag alias Boyboy, 31 anyos, sa ginkasa nga drug buy-bust operation sa barangay Takasaro. Nakuha sa mga ini ang 70 gramos ang suspected shabu nga nagabalor sang 476,000 pesos. Sa tunga-tunga sang inventory sang na-recover nga droga, nagtawag paagi sa video call ang ginapahayag amo sang duha ka runner. Apang ang ginatulong amo, isa ka PDL sa BJMP Ungka District Jail nga si Ruben Diazis. Makatato na ini nga napreso sa District Jail sa duha ka beses. Illegal nga droga ang kaso. Si Ruben Diazis na natingan na kita nga nagtawag mo kaya sa may sunod sa itong dati man na sa arestado man na doon sa bypass operation. Pila ka oras pagkatapos ini, nagpatigayon sang Greyhound operation ng BJMP apang wala sang may na-recover nga cellphone sa may pareho nga pangalan kag ginatudlo nga si alias Ruben. Ginpanginwala man sini nga nagatransaksyon siya sa illegal nga droga. Hindi nato ma-establish nga the same person sila. Kaya pwede nga may other person bala nga gagamit sa account niya or gagamit niya gin pangalan sa iya. Wala man ay answer na timbrihan ni ang PDL pagti natago sa mga hindi man mano or Isa na possibility, may ara na nga possibility, pero ang abi namon is kagahon eh. So kagahon to natabo. kagahon ng bypass. Kagahon ng bypass, kagahon man namon sa sa oras Greyhound man namon. Paano pa ito nila makuha kay isang surit ay ganda kasi sa inventory kag nanawag sa malang ito nga pulis na nagkapansiyan. Ginako ni Beltran nga apisar regular ang ila Greyhound operation kag istrikto nga inspeksyon sa mga nagabisita. Hindi malikawan nga silang malutsan. Hindi siya makasulod. Kay why sa amon sa BJMP ginanamon yung why kita sa facility nga contraband proof. Okay. So ang ilano namon measure is ma-flash out na siya kung makasulod. Kag kung may makasulod yun man, kag madakpan namon kung sino ang kapasulod, makasuhan namon. Kay nasa kaga, nagpatigayon man sang Greyhound operation ng BJMP 6 kung saan may na-recover nga nakalain-lain niya improvised bladed weapons. To determine whether may arang ida pakabayaan, may negligence sa parts ng ato ng mga personnel or sa management. Kaya actually, he will not hesitate to find the necessary administrative action. Upod Kirmel Porquia, Kim Salinas, 1 Western Visayas.